Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Afternoon edition. Action Reports. Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports. Afternoon edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 5:19 ang inyong ka-aksyon na Marlon Hirwaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Nanong mga balita nga dapat naton tutukan una kita sa bahin sang balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Mga nagabusong nga kababainhang ginpangabay nga magsunod sa minimum health protocols. Ang pangabay ni IATF Visayas Chief Implementer Major General Retired Mel Feliciano nga amo ang nagapanguna sa Bacolod Emergency Operations Center Task Force. Lisan pa sa overall improvement sa COVID-19 situation sa Bacolod City. Natalopangdan nga mayara sang nagabusong sa gihapon nga babaye nga nagapositibo sa COVID-19. Ang datos nagapakita nga halin September 23 to October 23 sa 26, 43 sa 517 ka mga pregnant women sa Bacolod may COVID-19 ang lawas matapos kuhaan sang swab test. 8.32% nga positive rate. Report kagin pagwa kahapon October 27. Ang EOCTF nagalibog subong ang pinsar. Bangod hindi pagid mabalaan, hindi pa malaklaruhan. Kundi bala naghalin o kundi nakuha ang kagaw. O kon COVID-19 infection sang mga nagabusong. Pero may pagpati diri maka-aksyon nga laban-laban. Nakuha ini paagi sa household transmission o kon exposure samtang nagabiyahe, pagkadto sa mga ospital, pagkadto sa klinika, o kon pagkadto sa ginapakonsultahan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang pila ka mga opisyal sa nga Bacolod kag IATF Visayas, Chief Implementer Retired Major General Mel Feliciano liwat nga nagkit-anay agod ipabalo sa publiko sa mga Bacolod nun kung ano ang labing ulihi nga sitwasyon sang sunod sa kaso sang COVID-19, problema kag senaryo angot sa COVID-19. Ang press conference ginpatigayon kag subong sini nagapadayon pa ano bala ang mga signifikante nga panayag. Ang ginahulat dali kung bala na okayhan na, kung bala na aprobahan na sang National nga Interagency Task Force kag mismo ni Presidente Duterte ang ayo sang syudad nga padubo-dubuan ang quarantine status subong GCQ kung pwede mapadubuan sa pinakabadubo na quarantine status nga mo ang MGCQ. Mabalaan ayhan, aber bantayan ta kung ano labing ulihi dara nga sitwasyon sa press conference nga ginapatigayon. Samtang sa bahin naman sa nga balita nasyonal, DOH nakahanda kaangay lamang ini sang Girls kag Boy Scout nga laging handa. Ang DOH amo ning ahensya sa gobyerno subong nga may pinakabadamo nga obligasyon kag trabaho. Amo ning pinakasako subong nga ahensya sang gobyerno. Handang-handa sa posible nga pagbutsyog o kung pagtimbuok na naman sang kaso sang COVID-19 bangod sa paggaliwat sang physical distancing protocol sa public transportation sa mga lipasahe nga salakyan bla. Palayag ini ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere matapos nga ang Octa Research. Ang Octa Research amo ni sa ang nagabantay nagatuon sa dalagan sa mga kaso sang COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Sila ni mga ka-aksyon ang may otoridad kag otorisado sa papagwa
sang datos sa kaso sang COVID-19 diri sa Pilipinas. Octa Research. Ang Octa Research nagpaandam sa gobyerno nga ang pagliwat sang physical distancing rule sa public transportation ang mahimo tunaan na naman sang golpiyada nga pagdamo sang COVID-19 infection sa Pilipinas. Pero ang siling ni Vergeria Macacson wala nagkulang ila sa ahensya sa perme nga pagpahanumdum nga ang amat-amat nga pagbukas sa ekonomiya. Kaiban pa nga mga sektor sa ato sa nga susunod. Hindi malayo nga magdamo na naman ang kaso. Maluoy ka, Diyos ko. Ang ginahulat sa mong kaghandom sa untaran diri sa Pilipinas, madula, magaganhagan ang kaso. Di ko magtimbuok na naman ibalik naman ta sa zero. Ambal ni Vergeria Macacson, lakip na niya sa risgo nga ginasulay subong sang DOH. Si Vergeria may pasalig. Akon may pagsalig. Nga kung magbukas gid man ang taran nga mga negosyo, opdan lang sang istrikto bala nga pagsunod sa minimum health standards, pwede gid bala malikawan ang pagdamo sa ning kaso sang COVID-19. Sa ripot nga sigulanon mga kaaksyon, ang palaabuton sa aton sa nga nasyon kon kaso sang COVID-19, manubo bala akon magsaka ara sa gyapon sa mga tawo, ara gyapon sa tagsa-tagsa. Kon maghala na lang kamo ka pinabungol kag pagpakatig-a nga daw sa wala lang, hindi gid madula kag hindi gid matapma ining pinasahi nga kagaw kag tuman kagamhanan nga virus. Taran dapat magtuman sa ginabando nga pagsulundan para nga handom nga madula ang COVID-19 mangkon naton taran. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:25, monohon ko ginyo sa balita nasyonal. Mga opisyal sang gobyerno ka mga tawo nga ara sa mga ahensya sang gobyerno nga kabalan, wala sang kabalusgan, matulan kag ang inang mga kawatan. Ano ba yan? Nguna sila. Ama nang ato sa nga istoryahan. Ang ginaproblema sa Pilipinas nga korupsyon o kon pagpangurakot sa kabansang gobyerno, may 5 ka mga ahensya o sentro o kon target sang investigasyon bangod sa ginapatihan. Hindi hamak nga korupsyon. Oh no! Ayo. Si Justice Secretary Minardo Guevara nagbulgar sining nga mga ahensya. Pero hambal ni Vergara, inisyal pa lang na, inang 5, inisyal pa lang na. But sa lingon may masunod pa. Sipan nyo bala kung pinagkakadamuon nga ahensya sa gobyerno sa Pilipinas, tinabodamo, ining 5 ti top 5. Ining 5 kung sa mga halambalanon pa, pwede ini matawag nga vote is for. Pwede man sila matawag nga high five. Amo na silang unahon tutok sang gintukod nga task force. Sa ila sa himuon nga investigasyon angot sa corruption activities sa panggobyerno sa Pilipinas subong. Ang nagapamuno sa saning investigasyon mo mismong DOJ. Ari na. Una sa listahan. Sos, amugid. Kung anong ara sa pinsar nyo, amo na ang una sa listahan ho nga target sa investigasyon sa korupsyon. Ang ginapakot sang kalabanan amugid. Wala na sang iban. Kung sa mga Miss Universe pa kampiyona, winner pa kag dapat koronahan. Ayo amugid ni. Way sang liwan kundi ang PhilHealth. Bao number 1 gid ang PhilHealth to. Ay mga taga PhilHealth na, mga matagas ng opisyal na, no dalang kamo na subong. Ang PhilHealth subong ginaputos ng halos hindi maisipan nga akusasyon kag anomalya, milyones sa kon bilyones ganit kay pesos nga pondo
Kina-question di mabalaan kundi nagkadto. Pero ang pagpati ti nagkadto sa bulsa sa mga buhaya, hindi ba? Amo na akusasyon mo. Ikadua sa linyada, ari otroman nga sahi sang gobyerno. Ining sahi sang gobyerno maka-aksyon nga nakilala sa kinatuwag. Chug, chug, chug! Ano gani? Pakot ba? Pakot. Ang ahensya nga mahilig magpamuho sang dalan nga wala man gani sang guba. Way man sang litik. Amo ning ahensya nga DPWH. Ikaduwa na sa 5. Mayara gani isa ka kilala nga personalidad mo nga nagpa-interview nagsiling 50% lang gali. Sa ginapain nga pondo sang gobyerno para sa proyekto sa DPWH, ang nagakadto kuno sa implementasyon sa mga proyekto. Kamangkot na 50% di nagkadto. Amo na gani guro nga nag-number 2 sila sa listahan nga sentro sa investigasyon sa corruption. Wow, maluoy kamo sa mga pigado nga tao. Ang sunod sa linyada, Bureau of Customs, BOC. Amo ning ginasiling kinabansagan nga eksperto sa panusot. Una sa balita, una sa aksyon. Ika-4, Bureau of Internal Revenue, BIR. Ika-5, Land Registration Authority. Inisal lang na ang bal ni Justice Secretary Minardo Guevara. Paano bala mabantayan ang mga tao nga nagapangurakot sa kaban sa gobyerno? Kaya bagod laban-laban, ini nga mga tinuga, mga aksyon, maalam na ini, matanda pa. Ugaling maalam hindi sa kayuhan, kundi maalam sa pagpangawas kaban sa gobyerno. Ano na lang ning mangin palaabuton sa ato sa ring nasyon, magabos ni Permi? Kaya dapat antes nga maggabiya si Presidente Rodrigo Duterte sa isa nga palangakuan bilang presidente. Kasuhan masampulan bisan 50%. Bisan katunga na lamang sa mga opisyal sa gobyerno nga mapamatud-an nga nangurakot sa kaban. Sampulan bisan katunga lang. Ang bilin niya katunga titutukan naman ay kung sino naman ang masunod nga presidente. Una sa balita, una sa aksyon. Inalagas na lang aton sa ning oras 5:31 na maka-aksyon. Unahon nato ni Balon anong sitwasyon sa syudad sa Bacolod. Observation report sa ato sa ning patrol with Action Eden Abuso. Action Eden. Mayong hapon sa report please Karin. Action Mar, ulihi karon nga adlaw nga ti pwede makabisita sa 13 tanan ka mga sementeryo diri sa sang Bacolod. Rason nga ti ang iban nagahingagaw na Action Mar no ti halin kaina sang aga tubtob karon nga mga inoras madamo sang nagapadulong sa balaligyaan sang bulak kag mga sementeryo agod maghingagaw bisita sa ila mga nagtaliwan nga himata. Bag-o naman ni Action Mar no nga panggawi para sa aton bangod nga ti kung naanaran ta naman nga November 1 kag 2 gidatani mo nagakadto sa sementeryo. Pero bangod sa epekto sang pandemya sa aton tanan ang aton naanaran Action Mar nga pagtipon-tipon kada tigkalalag napaiway naman Action Mar pero rason na iban high hope sa gihapon nga ang iban nga hindi na mag-amunita ni Action Mar sa bulan sa Desyembre kay base kuno hambalila mapaiway ang ila sining exchange gift kag raffle. Pero kabay pa Action Mar kay kontaraon hindi man malayo o kon hindi man imposible in Action Mar bangod naganubo na gid ang ma-record nga kaso diri sa palibot sang syudad madamo sang recoveries kag pilang nahot na lang ang aktibo nga kaso although ginpabilin kita sa general community quarantine na sa ulo na sang mga tawo Action Mar ang dapat kag hindi dapat nila nga himuon diri sa palibot sang syudad amo ni oras Action Mar medyo naga-traffic na gid man sa pila ka mga lugar diri sa syudad especially sa may mga nahamtangan
nga mga sementeryo. Bangod damo ang nagahingagaw gid bisita kay kon hulaton mo pa Action Marte do kalayo na gid no kay base sa Executive Order number 61 ni Bacolod City Mayor Bing Nerdia tubtob Nobyembre 4 pa iya sirado ang mga sementeryo. Pero ti palaligba naman sa aton kapulisan Action Mar kay although nga sirado November 1 kag 2 kabalo ka naman sang Pinoy kung gusto magtipon-tipon Action Mar possible ako no magkadto sa mga beach resorts. That's why nga nagpalayag man aton sini kapulisan nga malagaw-lagaw kag malibot man sila Action Mar sa mga beach resorts bala kay ti para mapa-remind or mapahanumdom or mapabilin lang ang ginatawag man nga social distancing kapag suksok sang face mask kay amoy nang pinaka-importante gid. Sa mga nagapamangkot gali Action Mar, ang price range bala sa baliligaan sang Bulak sa Likod Bay Center. Medyo do saka-saka subong kay nagligad nga semana gipamangkot nato ng pinaka barato may 100 pesos pa mo. Pero subong ang prices per basket Action Mar ang pinakagamay na gid na 150 pesos. Ang medium size Action Mar 250 pesos kag ang dako na gid nga may arrangements Dalagan Action Mar 350 pesos, tub-tub 500 pesos. Ti ang iban mas ginapili na Action Mar kay kung nasayuran ta naibaluan ta tungod ni sa pandemic bala. Madamo sang nalingaw nga magtanom-tanom, ginatawag nila nga plantito kag plantita. Ti ang iba na puslan gid Action Mar no kay ti ang ila mga tanom nagbinulak na abi amo na lang ang sila na lang mismo naga-arrange kag ginadalaman didto sa ila nga mga nagtaliwan nga himata sa sementeryo kay ti hambal nila ang ayan lang niya magbakal ta sang tag 300 pesos 250 pesos nga bulak kung sa mga private cemeteries pero ang iba Action Mar do na hadlok na magbakal gid sa mga mahal-mahal nga bulak nga dalon sa mga public cemeteries kay wala ta man ginatanan pero naga-exist Action Mar kapag talikod mo palang gani kag abi mabalik ikaw ang bulak mo gindala to sa imo nagtaliwan nga himata ara na sagwa naka-display kag ginabaligya na. That's why nga ang iban ginapili na lang nga sila na lang mismo mag-arrange man sang ila sini nga bulak. Pero diri sa palibot sa syudad Action Mar, sa aton nga naibaluan kung una to nalingaw sila sang pananumtanom, subong nagdamo na gid nga nakita naton nga mga cyclist o kon bikers sa Action Mar. Amo na lang pamaagi sang iban para maglingaw-lingaw sa ila kaugalingon. Ang iban subong nga Action Mar ka out of stock na ang mga bike. Kag may iban, yes Action Mar may ara kita na kantuan nga do after few days wala na sila bali out of stock na kay damo sa nagabakal bike subong nga mga tiyempo kag subong man Action Mar sa mga panapton ng mga pang cyclist ginabala ang mga leggings sa mga pikit na sa babaw Action Mar kay kung tanawon mo kada Domingo kadamo naman hindi lang subong mga motor ang mga nagasaka dito sa DSB Action Mar may grupo naman subong sa mga bikers or cyclist ina nga nagapadulong man dito. So ang iba niya wala labot nga lingaw-lingaw kung Domingo during weekdays ginagamit naman nila bilang transportation Action Mar especially ang mga off duty bala pagka alas 5 limited dan subo makasakay sa jeep imbes nga magpaugat sila ka nga maghulat pagtapos off duty nila Action Mar sakay na lang sila sa ila bike makapaliwaliwa kag makapulo pa minsar pa Action Mar samtang naga-bike papauli. So far, moderate to heavy ang trapiko kalabanan sa pila ka dalanon Action Mar. 5:36 na amat-amat nga nagaludulom do sa Pia Balaga agaw-agaw ang sa nagkadulom iban gihingagaw man puli sa ila pulian iban nagahapit pa bakal sang sudan. Kagdamo gali Action Mar no nalabayan ka ina kita sa mga merkado bala damo kag bakal gid subong ang pilip kag kalamay para sulumanon sa tigkalalag. Pero sa liwat sa ato mga ka-aksyon diri sa syudad sa Bacolod sirado na ang sementeryo sa wala kakadto pangamuyuan na lang ang ilang mga nagtaliwan ni himata no sa ilang mga pulian. Kagati para stay safe kita tanan pagsuksok sang face mask kag pabilin gid ang social distancing. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox
Observation reports ng Patrol Action Ida Naboso, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Mga bro, kanami ang feelings, kaka-relax sige sa katasa sang kape kung nag-istorya kasi mo sa nga barkada. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Sa live stream, first batch sa ato sa monitor live, Alex Monteza, Jocelyn Recivita Ulak. Good afternoon, Action Marlon. Party on hambal ni Alex. Rodney Oya Ngurin. Good afternoon, watching from Isabela. Ongoing pang conference nila basi ang pinakanubo na Sir Marlon nga status sa Bacolod kung hindi barbecue, kamotikyo. Gidta. Hambal ni Alex Monteza. Rose Guevara, hello. Jonabel Dayayuna Diget. Great lang sa mga taga Pinaginpinan mayong hapon. Joel Aligato Jimenea, good PM watching from Cityville. Sally Diamante, great ko lang birthday, happy birthday Joy and Meder Pitran. I love you from Tasali, thanks Action Radio. Mary Jane Mendoza, hambal ni Alex, mayaman ang North Korea. Dawal aman GCQ, MECQ sir. Corruption, Sir Marlon, tatak na sang pagkakurap sa mga sang isa ka administrasyon o kung nagagahom sa puwesto. Kawatan ang puno, kurap man na ang ugat. Ang mga bunga, panila, bulok. Bal ni Alex, bag-ulang ginpuksi sa puno na dunot na. Rose Alma Sorbito Doromal, harama si Mikmik G. Magan, watching from Taiwan. Shout out lang da sa mga taga Isabela. Niha Chauhan. Okay. Salamat Niha. Sally Diamante. Araman si Ako Maldita. Mali Alex, buaya na nga gabudan. Grabe ang lana sa lawas nila, sir. Okay. Mayara ko sa isa ka lokal nga departamento Portika Prone ang kinawatay. Okay, isa ko sa beneficiarya mo ni ho. Bao. Opisina nga sa sunod. Niha Chauhan. Okay. Marley Gonzaga. Monitor kami dari sa Barangay Alhis. Stay safe. Dilitas Taloma. Mudamo sang messages ba? Multiple sent. Laiden Navarrete. Evelyn Di Pomoseno. Mayong hapon ko no, hambalya. Rosalina Arellano Espadero. Okay. Si M. Esmeralda Dolido. Kabisita ka na sa minatay mo. Buwas bawal na magsulod sa mga patio. Patio ta. Pilit kagata mo preparar mo dada. Alex Montes. Lani Mitokwa. Mayong gabi Action Marlon. Tamyaw ko lang mayong gabi. Amo ni ganit kay na pag roving tamamala dara sa Burgos Public Cemetery. Hunamo na sa mong kakaradto to. Tingagaw man ng iba na, no? Kay ti buwas tuod October 29 na boss, sirado na mga patio. Lani mito ko ba yung gabi tamyaw ko lang. Okay, ang imo sa nga message daw. Okay, dali lagi da kay di na ma kano sige na tamya ko lang maayong gabi gapa lani mito ko may naga ano may naga ano ba okay sige
Mayong gabi, Action Marlon, tamyaw ko lang mayong gabi kay Radney Uyangurin. Kapamatigin sa lasubong sa imo. Sa piyak kita, Ber, okay. Rodolfo Montaño, o dara sa may barangay Tangob. Ay, kamusta na si Anong Rode? Montaño, okay na siya. Get Wilson lang, no? Kay nung Rode Montaño dara sa may barangay Tangob. Kay Rodolfo Montaño, Gamonitor man, harapan ng KBP Negros Occidental Chapter. Gamonitor. Thank you, 543. Agapas yung banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag Negros anon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod
Padayon Action Radio. Agad pa siyang banwa, mabugnaw nga hangin agadap yan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Balikan tang patrol, detalye sang natipon nga balita with action. Ini na boss. Action ini sa report. Please come in. Aksyon na Mar voluntaryo nga nagsungka sa isa ka aktibo nga miyembro sa Squad 2 sa datahang unit pang propaganda platoon sa Central Negros 1 Front Committee Region Negros Cebu Bohol City. Ang gihol nga City Task Force na ginapangunahan ni Mayor Carlo George Joan Reyes ang nagpatigayon nga makasungka na samit ka persona sa headquarters ng 62nd Infantry Battalion sa Libas, Isabela. Ginkilalang nagsungka kay alias Mel kag na-recover man sa iya posisyon na isa ka M16 rifle na may magazine kag loaded sang 29 ka rounds sang 5.56 mm nga live ammunition. Tudo kay Mel, nagsungka siya bango nagapati kag nagasalig siya sa programa sang gobyerno. Ilabi na ang Task Force on Ending Local Communist Armed Conflicts sa Gihulngan City kag nagdesisyon man nga mag-untat sa pag-intra sa NPA. Sa sining nga panahon, importante kayong lawas sa good malikawan ang mga balatian. Balitalin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa Balitalin sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Yari na ang pinakabag-o kagapi. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba.
Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo na blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal cellphone kay ko pasensya na bili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ibiya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic kaya mo na ginhalay ko sa katulog gid ako nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo duan mga kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon na inyo programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ang buligan. Ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Banwa mapugnaw nga hangin nagadapya na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad tuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan
Aksyon Radio. Pagkulong nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Nagapangita balak kamo. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Punto las 6, iban nga balita way tabalabutan tutok sa Aksyon Firing Line, las 7, tabdo balas 9 sa gabi, with Aksyon Artay Hupon. Basta Wednesday, Aksyon Artay Hupon. Pagasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Undefensor. Ako naman Aksyon Marlon Hervaya, una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.